Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippines, Standard Time, alas 6:15. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita! Una sa aksyon! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw, Nobyembre 21 tuig 2019. Mabatian kag magkitan man live sa official Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa mga balita lokal. 19 anyos nga babayi gin-aligar gin-himuslan, suspect na dakpan. 8 katuig nga bata nga nagluthang kag nagpatay sa iya amay sa syudad sang Sipalay, yara na sa paghinakop sang DSWD. Sa balita national, Philippine National Police nagklaro nga ang mga madakpan sa vape tagaan lamang sang warning kag hindi pagpresohon. Rice importation sang Pilipinas nagapadayon suno sa Department of Agriculture. Sa balita international, 16 anyos nga babayi gindakop matapos nagplano sang pagpangatake kag pagpatay sa mga tumuluo sa isa ka simbahan sa Georgia. Sa sports balita, send-off ceremony sa mga pulis nga deploy sa paghiwatan sang SEA Games ginpatigayon. Sa balita entertainment, Michelle D nagpadulong na sa London para sa Miss World 2019. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na
may dalang paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulon yung kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa aksyon! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6:21 sa detalye na sa mga balita lokal. Arestado ang isa ka 19 anyos nga lalaki matapos ginaligar. Ginhimuslan ang 19 anyos man nga babayi kagabi sa may iya Puloy-an sa isa ka subdivision sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Bacolod City Police Office Women and Children Protection Desk Head Police Lieutenant Arlene Torindon, nag-inom-inom ang biktima upod man ang suspect kagabi sa isa ka kalan-an nga nasakupan sang Dalan Burgosa. Nag-meet lang ang biktima sa suspetsado nga nagalingin ang ulo kag luyag magpahuway. Sunod kay Torindon, gindala sang suspect ang biktima siya Puloy-an kag didto ginhimo ang ginaligar pagpanghimulos. Sa follow-up operation sa nga pulisan, dakpan ang suspect nga positibo naman nga gintudlo sang biktima. Gilayon nga ginpedalom sa medical examination ng biktima apang hindi pa mapalayag sang kapulisan ang resulta. Kaso nga paghimulos ang ginpasaka sa batok sa suspect nga karon preso sa kustodiya sang police station number 3. Gin-turnover na sang kapulisan sa Department of Social Welfare and Development ang ulo katuig nga bata nga lalaki matapos gintirong iya sini amay sa syudad sang Sipalay Nobyembre 21. Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando Jr., hepe sang Sipalay PNP, ginakigan sang amay ang iya sini nga bata nga mong ginalantaw rason sang pagluthang sini sa iya nga amay. Sunod pa kay Sabando 38 revolver ang gingamit sang ulo katuig nga bata nga ginapanag-ihaan man sang iya nga amay. Nagapati ang kapulisan nga posible man gintudloan sang amay ang iya bata kung paano gamiton ang mga armas luthang. Hungod nga wala ginbulgar sa Aksyon Radyo Bacolod ang insakto nga lugar sang krimen kag ngalan sang suspect sa pangabayman sang kapulisan. Minor edad itong suspect na itong yung buging yung mga anak niya pagtratuhin. Pagtratuhin. So siguro yan ang dahilan na kaya gano'n na lang ang ginawa ng kanyang anak. No? Ang kabahin sa pagpahayag ni Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando Jr. Nagaplano ang mga opisyal sang gobyerno probensyal sang Negros Occidental nga mag-inupdanay sa pagkaon sang baboy agud pamatud-an nga hilway ang probinsya sa African swine fever kon ASF virus. Ini matapos sa aprobahan sang sangguniang panlalawigan ang resolusyon nga ginduso ni 2nd District Board Member Paul Guanzon nga nagadeklara sa probinsya bilang ASF free province. Suno kay Vice Gobernador Jeffrey Ferrer, wala nagapabayang probinsya sa obligasyon sa niya gud maproteksyonan ang mga hog raisers kag bilyones pesos nga industriya sang baboy.
Una ginsuwestiyon ni Guanzon ang dululungan nga pagkaon sang baboy sa mga pareho niyang opisyal. Agod ipakita sa publiko nga wala sa anuman nga kaso sang ASF sa Negros Occidental. Sa records sang Philippine Statistics Authority o PSA, ikasyam ang Negros Occidental sa swine production sa adtong 2017. Diriya sa aton, way pabaya ang probinsya, especially sa protection sa mga grazers naton. Kag that is also a source of our food isa ina. Kay namin. Nabatian si Vice Governor Jeffrey Ferreira. Sa katapusan nga balita lokal, nagasalig si Vice Governor Jeffrey Ferrer sa ikasarang ni Governor Eugenio Aksyon sa pagpangita sang pamaagi agud mapasanyog ang ginaganar sang Negros First Cyber Center sa Dalan Lacson Hernaez, syudad sang Bacolod. Sunod kay Ferrer, luyag lamang sang gobernador nga makit-an ang bintaha nga madalas sang amo nga proyekto sa gobyerno probinsyal. Una diri ginpahayag ni Provincial Administrator Refrando Diaz nga iya naging manduan ang Internal Audit Office paagi sa Consultant for Financial Affairs nga usisaon ang financial reports kag operasyon sang Cyber Center. Ini matapos may buloan nga hindi trespasser sa ginabayad nga amortization ang ginaganar nga income bisan pa nga okupado na ang 93% sang amo nga building. Sa sini nga proyekto nagpirmahan na isang joint venture agreement ang anay administrasyon kag private company agud malikawan ang bureaucratic red tape sa transaksyon sa gobyerno. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines, Standard Time, alas 6:25. Detalye sa mga balita nasyonal pagkatapos lamang sini. Agapasumbanwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong akala.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Uplan libre sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan libre sakay. Sakay na. Sakay na. Uplan libre sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan libre sakay. Sakay na. Sakay na. Sakay na. Sakay na. Uplan libre sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri Nagapangita kabalasang antioxidant nga vitamin sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan libre sakay. Sakay na. Sa balita, una sa aksyon. Sa detalye na sang balita international or national, pagatagan lamang sang warning ang mga madakpan nga nag-vape sa pampubliko nga lugar kag hindi pagpresohon. Ginklaro ni PNP spokesman Brigadier General Bernard Banaca, ang mga madakpan ang gilayon nga ihilway matapos nga mablatter sa kapulisan ng ilang sala. Pero suno kay Banac ang penalidad ang magadepende naman sa mga local ordinances sang local government unit. Suno kay Banac ini ang magaserbi nga paandam sa tanan nga vape users nga dapat sa insakto nga lugar magpanigarilyo para hindi makaapekto sa iban nga tawo. Sadtong Martes, Nobyembre 19, nagbando si Presidente Rodrigo Duterte nga iban ang pag-usal sang toxic nga vaping devices sa pampubliko nga lugar kag arestohon ang mga violators. Padayon sa gihapon ang pag-import sang bugas sang Pilipinas sa idalom sang rice tarification law sunod sa Department of Agriculture. Ining patag ni Agriculture Secretary William Dar matapos duha ka beses na ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ginapauntat ang rice importation sa panahon sang ani. Sa isa ka press conference adlaw sang Huwebes, ginpahayag ni Dar nga wala ginapauntat ang pag-import sang bugas. Tuyo sa nagapadayon nga pag-import sang bugas ang masiguro nga may yara sang nagakaigo nga supply sang bugas sa Pilipinas. Miyerkules ang gabi, nagsapol ang Presidente kag si Dar kaupod sanday Executive Secretary Salvador Medialdia kag Finance Secretary Carlos Dominguez angot sa nasambit nga issue.
Nagbaskog pang severe tropical storm Sara samtang nagalabay sa minhan katundan nga bahin na sang Philippine Sea sa severe weather bulletin sa pag-asa takna alas 5 subong hapon. Uli nga nasiplatan ang sentro sang bagyo sa 255 kilometros na sidlangan sang Basco, Batanes. Dala sining hangin nga may kabasugon nga 110 kilometros sa kada oras malapit sa sentro kag pagmadlos nga naglambot sa 135 kilometros sa kada oras. Nagagiyo ang bagyo sa direksyon nga aminhan katundan sa kada sigon nga 10 kilometros sa kada oras. Bangod diri nagapabilin sa gihapon nga signal number 1 ang sa area sang Batanes. Webes sang gabi maka-eksperyensya sa mga pag-ulan sa area sang Isabela, Cagayan. Ilabi na sa nasidlangan sa lugar nga may TCWS, seaboard sang Northern Luzon, Western Seaboard sang Central kag Southern Luzon. Gidapaabot nga magahuyang ang bagyo Sara umpisa adlaw sang Biyernes kag posible ni nga magwa sa Philippine Area of Responsibility sa Sabado sang aga. Sa katapusin nga balita national, kadungan sang ika-1,000 ka adlaw sa detention facility ni Senadora Leila de Lima, nagpahayag ang pamunuan sa Department of Justice nga hindi sila ang rason sang pagpabilin sa custodial center sang senadora. Ginpahayag ni Justice Secretary Minardo Guevara, umpisa pa lamang sang unang adlaw sang investigasyon sang prosecution panel sa senadora, gintugyan niya sa piskal ang padasigo ng kaso. Apang sunod sa tiglikom, may mga rason o factors nga mahimo nagapadelay sa pagresolba sa kaso, kalakip na ang kadamuon sa mga akusado o kadamuon sang mga saksi. Nagadugang pa diri ang nag-atras o kung nag-inhibit ang mga West pagtalana sang court calendar sa mga kaso, kanag kalain-lain nga mosyon kag petisyon nga ginfile sa mataas nga hukmanan kag iban pa. Naibaluan si De Lima nga kilala nga kritiko sang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte ang nagapangatubang sa kaso may kangtanan sa drug trafficking sa New Bilibid Prison sang siya pa ang nagapungko bilang Justice Secretary. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine, Standard Time, alas 6:36, detalye sang balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos, gilamang sini.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong nakalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Sa balita, una sa aksyon. Sa detalye na sa Balita International, ginakusara ang isa ka 16 anyos nga babayi matapos ginaligar nga nagaplano sang pagpangatake kag pagpatay sa mga tumuluo sang isa ka black church sa North Georgia City. Naibaluan nga ang kalabanan sa nagasimba sa Bethel African Methodist Episcopal Church ang gikan sa black congregation. Sunod kay Gainesville Police Chief J. Parrish sa ila investigasyon, ang amo nga simbahan ang ginatarget sang menor de edad bangod sa racial demographics sa mga miyembro sini. Ang pag-aresto sa amo nga menor de edad ang base man sa mga ginhatag nga ebidensya sang manunudlo sa Gainesville High School nga mayara ini sang notebook kundi nakadetalye kung paano niya patyon ang mga worshippers. Ang 16 anyos ang yara karon sa paghinakop sang Youth Detention Center sa Gainesville kag natalana nga pasakaan sang kaso kriminal sa tuyo nga pagpatay. Una sa balita, una sa aksyon.
Tawag sa tanumang sports balita, nagpatigayon sang send-off ceremony para sa kapin 8,000 ka mga pulis sa Region 4A nga iga-deploy para sa SEA Games event nga patigayunan sa Calabarzon. Ang 7,899 ka mga pulis ang kabahin sang Security Forces and Resources sang Task Group sang Southern Luzon nga magapatuman sang seguridad sa SEA Games. Ang mga pulis ang ipalapta sa mga lugar nga patigayunan sang aktibidad sang SEA Games sa nagkalilain nga mga lugar nga sakop sang Calabarzon region. Magluwas sa mga pulis, may mga pulis mobile kag mga motorsiklo man nga mga pag-ausaron sa pagpatrolya. Una ginsiling sang Philippine National Police nga masobra 27,000 ka mga pulis ang iga-deploy sa tanan nga lugar nga hiwatan sang SEA Games sa 2019. Una sa balita, una sa aksyon. Sa detalye na sa Balita Entertainment, nagpadulong na si Miss World of Philippines 2019 Michelle D sa London, United Kingdom. Ini para sa pag-intra sa Miss World 2019 sa Excel Stadium sa Desyembre 18. Gamit ang iya Instagram, nagpost si Michelle sa picture kung din makita nga dala siya yung Philippine flag bag magsakay sa aeroplano sa NAIA 3. Sa caption ni Michelle, iya ginbutang nga let's show the world what we Filipinos have to offer. Gininganyo naman ni Michelle ang mga fans nga padayon siya nga iboto paagi sa Mobstar application. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines, Standard Time alas 6:46. Inyo nabatian ang mga balita sa Aksyon, Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Nobyembre 21, 2019. Mga ka-action, 34 days to go before Christmas kag 41 days to go before New Year. Kaming inyo mga tawag balita. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.